Ginoong Hesus, nagsiling ka sa imo mga apostoles. Lakat ka mo sa bugos nga kalibutan. Tudluin ninyo ang tanan nga mga tao sa ang tanan nga gintudlo ko sa inyo. Kaghimua sila nga mga gintutunan ko. Yari kami karon nga gabi sa sining programa Oras ang Manugsab-OG sa pagsab-OG sang binhi sang imo pagtulunan sa panghunahuna sang imo mga tumuloo. Ipadala sa amon ang Espiritu Santo nga sadtuanay imo ginpadala sa imo mga apostoles sa pag-iwag kag sa pagtuytoy sa amon pagpangabudlay. Tubtub ining binhi nga amon ginasab-OG karon nga gabi, magtubo sing malambo, magpamunga sing matinggas nga mga bunga sa Kristuhanon nga pangabuhi sang imo mga tumuloo. Maria nga iloy sang mga apostoles, iloy manamon kag inspirasyon sang amon kabuhi, ubayiman kami sa sining oras sang amon pagsab-OG sang binhi sang mga pulong sang imo anak. Amen. Da iton kag malipayon nga pagpanamyaw sa inyong mga kauturan sa radyo kag sa telebisyon. Si Ma'am Cora Heroche naga-welcome gid sa inyo diri sa aton programa sa oras sa Manugsab-OG sa ika-duha nga Domingo sang Adviento. Balitang Katesismo sa oras sa Manugsab-OG, gikan sa Vatican City. Ginhingyo ni Pope Francis sa mga Eastern Christians sa Middle East nga maglaom sa krus sa diin gin sakripisyo ni Kristo ang iya ko galingon, hindi ako dulaon ang mga pilas, kundi para sa pagpanibago. Ining mga Kristiyano nagaanto sa pagpamigos kag pagpamintas. Kagsunod sa Santo Papa, ang masami nga pagpanguros nila isa ka pagpahanumdom sa ila nga ang Ginoo sang kaluoy wala nagasikway sa ila kundi nagahakos sa ila mga pilas. Ginapahanumduman kita sang mga pilas ni Kristo nga wala madula sang pagkabanhaw niya kundi napun-an sang kasanag. Subong man nga ang mga pilas sa mga Kristiyano nangin masanag tungod sa presensya ni Kristo kag sang iya paghigugma. Ang mga ini nangin mga tanda sang kasanag sang pagkabanhaw sa kalibutan nga naputos sang kadulom. Subong man gagindagwit sang Santo Papa nga sa pagpangurus naton ukon sa pagtulok sa krusipiho. Ginapahanumdum sa aton ang mga ang nagbatas kag nagsakripisyo kag naghalad sa mga iniupod sa mga pag-antos ang aton Ginoo. Subong man nga ginapahanumdom sa aton ang mga pagpasan sang mabugat nga krus sa subong nga panahon. Ginhingyo niya ang bendisyon sang Ginoo sa mga hilikuton sang komisyon agud may bugos nga pag-ugyon sa duha ka simbahan sa simbahan ni Kristo. Gindagmit man niya ang isa ka aspeto sang joint declaration nga mo ang tanda sang krus bilang maathag nga tanda sang pag-isa sa tanan nga sacramental celebrations. Ini ang nangin mensahe sang Santo Papa sa mga katapo sang mixed Commission for Theological Dialogue between the Catholic Church and the Assyrian Church of the East. Mahibaluan nga ang Eastern Christian Church yara sa Iraq, Iran, Syria, kag Lebanon. Ang commission regular nga nagasapol agud matun-an kag matalakay ang mga theological differences. National News. Ginapananaw ni Tagbilaran Bishop Alberto Uy ang tuig 2018
nga year of the clergy and consecrated persons nga tuig sang mas lubos nga pagpanibag-o kag paghiliusa. Suno sa iya, ginalauman naton kag ginapangamuyo ang pinabag-o nga kaparian kag relihiyoso kag ang mas labi nga paghiliug yon sa tunga sang kaparian sa dioceses kag sa mga relihiyoso nga nagatrabaho sa dioceses. Kindugang niya nga kinahanglan may napasanyog nga paghirupay sa tunga nila agud magkaupod sila nga makatrabaho sing malipayon. Nagpangayo siya sang pangamuyo kag pagsakdag sa mga tubuluo para sa mga kaparian kag relihiyoso kag nagsiling nga kinahanglan gid nga ang mga ini tungod sila ang aton tagbantay. Ginpasalamatan sang obispo ang nanginbunga sang tuig 2017 nga may tema Year of the Parish and Communion of Communities sa diin liwat nga ginpainit ang espiritu sang basic ecclesial communities or sa aton diri magagbay nga Kristiyanong katilingban kag nag-apila sa mga tumuluo nga manginhanda para sa ministeryo tungod may misyon kita. Para sa iya, ang pagkaisa sang simbahan amo ang pagkakomunidad sa mga disipulo. Subong man, gagindagmit nga sa tanan nga tion, magpakigangot kita sa aton kaparian kag sa isa kag isa, kag mangin isa kahilikuton sa paghigugma. Archdiocesan News. Sa seremonya sa pagtukod sang bag-o nga parokya sa Binabaan, Lambunaw, kag sa pag-install sang nahauna nga kura paroko nga si Reverendo Padre Julius Revicencio ginhiwat sang Nobyembre 25 Sabado. Nagsugod ang selebrasyon sa pagtugyan or pag-endorse kay Padre Revicencio bilang kura paroko. Ginsunod man dayon ang pagpakilala kay Padre sang nagkalain-lain nga mga komisyon kag sang nagapamuno sa mga sang kada isa. Ang misa konselebrada ginpangunahan ni Archbishop Angel Lagdameo nga nagdagmit sang iya homilya nga ang tanan sa bag-o nga parokya mga lawas ni Kristo. Ang parokya nangin lawas mistika o mystical body ni Kristo, tungod tanan nagaisa sa paghiusa kay Jesus, tungod tanan man nagahiusa sa isa kag isa. Ang selebrasyon nagtapos sa isa ka merienda, pagkatapos ang misa, gagintipunan sa mga kaparian kag mga parokyano. May pila ka insidente nga nagatublag sa kalipay sa pagsaulog naton sang Paskwa. Isa sini amo ang pagluntad sang sunog nga dala sang pagpabaya kag kulang sa paghalong naton. Angot sini liwat naton nga ginadala ang masunod nga mga panugyan. Una, likawan ang pag-overload sang kuryente tungod sa sobra kadamo nga mga Christmas lights kag dekuryente nga mga dekorasyon. Ikaduha, tulutan awon kag ini pagpabay-an ang mga Christmas lights kag mga dekorasyon nga nagasiga sa malawig nga mga inoras. Ini agud malikawan ang pag-overheat sa mga ini. Ikatatlo, hindi pagitakod ang Christmas lights kag mga dekuryente nga dekorasyon malapit sa dalagko nga linya sang kuryente. Agud malikawan ang freak accident. Ikaapat, hindi pagtugutan ang mga kabataan sa paghampang sa Christmas lights. Agud malikawan ang posible nga pagkakuryente nila. Ikalima, hindi magamit sang foil o metal nga mga bagay sa lugar sang naguba o napundina nga mga bumbilya sa mga Christmas lights or decoration. Whenever we share our goodness, our passion for life, and our genuine care in our hearts, we always end up as winners because what we have shared with others and given to others will surely come back to us 100-fold. Amuyad tong aton balitang katesismo diri sa oras sa Manugsab-OG. Kaupod kay Ma'am Lilia Robles, ang tagsulat sini nga segment, and ang inyong tagbalita, Ma'am Cora Heroche. Malipayon nga pagpanamyaw sa inyo tanan and may God bless all of us.
pagpanamyaw sa inyo liwat, mga kauturan. Yari kita subong sa atong segment, pag-istoryahan ay kita. Gagaton subong tutukan, ang isa ka matahum nga feast o isa ka pinaka-manami, gidang pinaka-well-celebrated nga feast pa, sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen, ang Immaculate Conception, December 8. Ini nga selebrasyon, isa ka dogma, nga pahayag sa aton simbahan, gagintunan gid sang ginatuman gid naton, ginapatihan gid naton tanan, gagini suno sa dogmatic definition sang Santo Papa, kag nga Mary is the mother of Immaculate Conception, na panamkon siya sang iailoy nga Santa Ana nga wala gid mahilabti sang sala nga panublion, kag ini gin affirm sang that was 1854, no, dogmatic definition. Kagin affirm ini sang 1858 sang pagpakita sa mahal nga Birhen sa Lourdes kay Saint Bernadette, no, Sobero, nga siya amo ang Immaculate Conception. Ano gid ini ang ginhalinan? Ang Diyos nagtagna gid nga ang iloy sang iya anak dapat gid piliun niya, kag ang napili iya gid nga mangin ginikanan sang aton mahal nga Birhen Maria, amo ang mga holy people sa Jerusalem sa una nga mga katigulangan nga asta sang ulihi nga si ang iloy nga si Santa Ana kag ang amay nga si San Joaquin, ini sila sa linahe gid sa mga holy people nga nagasunod sang sang mando, no, sa mga rules, sa mga law, sa mga layi sang una sang mga Jewish people. Manggaranon ini si Santa Ana dito sa Jerusalem, manggaranon iya pamilya, damo sila sing mga sheep, no, mga flocks of sheep, pero maalwan sila sa mga kaingod, labi na gid sa mga pobre. Ginhambalan siya sang iya iloy nga siya may importante nga role sa ulihi, gani nga dapat tandaan niya may kaugalingon kaysa ito nga panahon, ang mga tao, ang mga Israelinhon, nagahulat sang saad sang Diyos nga maabot gid ang Mesiyas, ang Misaya, nga magaluwas sa ila sa gahom sang Romanhon, nga ilagid nga ginapangamuyuan gid. Gani, si Santa Ana, isa sinisya sa mga nagapangamuyo gitudo, kada adlaw nagapangamuyo gid siya, nga kabay pa nga mag-abot na ang Mesiyas. Kag nagapangamuyo man siya, nga patagaan siya sing pamanahon niya nga maayuman nga tao. Sa pihak nga bahin naman, si San Joaquin, isa man kabutanan, maligdong, kag holy man nga panimalay, nagaling sa mga holy nga panimalay, si San Joaquin, nagapangamuyo man sa para sa sinipag-abot sa Mesiyas. Gani, nagapangamuyo man sa Diyos, nga tagaan man siya sing asawa, nga takus gid, nga mangin iloy man sa iya mangin anak. Gani, nabatian sang Diyos ang ila pangamuyo, kag sila ang ginpreparar, nga mangin halinan sang iloy sang anak sang Diyos. Naginsugo si Gabriel Arcangel samtang nga pangamuyo sa Santa Ana sa isa sa templo, kag amuman si San Joaquin, ginhambalan sila nga matuman ang ilang ginapangamuyo nga pangayo sa Diyos kag sila mag-asawahay. Gani, tigulang na sa to si San Joaquin, mga 42 years old, kag si Santa Ana mga 24, nag-meet sila kag sila ginkasal, no? Nangin matahum ang ilang kabuhi, kag nangin hindi sila ya, daw gintagaan sila sang blessing sang Diyos, nga hindi sila mangin sensuous, hindi sila magkuhan sa ulod, sa mga ano ni pag kabuhi ba lang material nga materialismo kag sensuous nga sa mga lawas noon nga mga duhuyog. Nangin mga pangamuyuon gin sila kag balaan nila nga tagaan gi sila sang Dios ang ilang na pangayo. Pito na katuig nagligad si San Joaquin. Wala gihapon daw ginayaguta na siya gani sa iban nga kaparian dito sa templo, kay wala siya gihapon ya bata, kag si Santa Ana amuman pati ang mga pari sa isa ka adlaw samtang nga naga halad si San Joaquin, ginyaguta sa isa ka pari, siling sang pari
ay, wakin, wala lang sa kapamati ang Diyos sa imo ginahalad, wala sa karuway kaanak. Kaya sa ato nga panahon, daw isa ka curse ina kung wala kaanak. Gani nagpalagyo si San Joaquin sa isa ka kagulangan, kag dito na nga muyo siya upod sa iya mga flock of sheep. Kag wala na siya nagbalik, anay ka Santa Ana, kasi Santa Ana naman na daw na subuan man nga walang yabana, gani na nga muyo siya. Kag again, nag-abot naman si San Gabriel, Arcangel, nga nagtunda sa iya nga ginpamatian sang Dios ang inyong pangayo, mag-anak ka mo. Kag si San Joaquin amo man gigkadtuan man para nagdamgo man siya nga amo na nga makita ay sa isang asawa sa templo sa Golden Gate. Gani nagbalik si San Joaquin kay Santa Ana, kag nagbusong si Santa Ana pero wala ang ining bata nga ini, nagdamgo gali si Santa Ana, anay nga ang iya bata, paghingalanan niya nga Mary. One night, nagadamgo siya, nakita niya nga ang angel, nagsulat sa ngalan nga Mary, do kristal nga pag, do katahumbla, do ng very beautiful nga lights, nga ngalan nga Mary, kag pagbugtaw niya, sa tungang gabi, after siya nagdamgo, nakita niya pa ang ngalan nga Mary sa wall, astas ang kaagahon. Gani nga ang gintipigan gid ni Santa Ana ining ginhambal sa isang ni San Gabriel nga ang iya anak nga pagbunag sa kababayi kag ini mangin iloy sang anak sang Dios, pero wala kabaloy sa San Joaquin sini si Santa Ana lang. Gani nga ginpangamuyuan gid ni Santa Ana ang pasalamat gid siya sa Dios sang iya nga sang iya grasya nga ginhatag sa ila, nga bisan tigulang na sila, ginbugayan gid sila sang anak. Sugod sadto, sige ang ila pangamuyo gihapon kag paghatag sa mga pobre sang mga limos, kay bisan pa nga sige nang ila nga pagbulig sa mga pobre, sila mismo naga trabaho gid para madugangan pagid ang ila pag ang ila charitable works, no, pagbulig nila sa mga pobre kag naga mga imol ang mga gamalasakit kag mga tigulang. Asta sang ulihi nga agin bunag na niya ang mahal nga Birhen Maria, siyam ka bulan pagkatapos ang iya pagpanamkon, kag ang pagpanamkon niya nga amuning December 8, isa ini ka matahum nga blessing sang Dios sa ila nga kag nangin katumanan sang ginpangako sang Dios nga mag-aabot ang Mesiyas paagi sa isa ka birhen nga mag-aanak sa iya. Kag ang mga katigulangan nga ginhalinan amuman ka putli kag ka kaholy ang mga katigulangan gaginhalinan ni Santa Maria, ang iya iloy nga si Santa Ana kag ang iya amay nga si San Joaquin. So ang aton subong nga pag sa ulog sang Immaculate Conception, dapat aton panungdumon nga si Maria Virgin, si Maria ginpanamkon nga wala mahilabtan sang sala nga panublion, ginpanamkon siya sang iya iloy nga si Santa Ana, kag ginatawag ini nga Immaculate Conception. Gani aton gid ini nga pamatian, kag aton gid ini nga tumanon, aton gid ini nga patihan kumo mga Katoliko, kay ini isa ka dogma of faith nga ang mahal nga birhen ginpanamkon nga wala mahilabtan sang sala nga panublion. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Santa Ana, San Joaquin, pray for us. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga kauturan, diri na kita sa buhi nga pulong portion sang atong programa Katesismo sa Kahanginan. Kag
ini gihapon ang inyong alagad nga nagabalik-balik once in a while, si Doktora Dolores Octaviano, kag-upod ko sa subong nga serye ang akon pinalangga nga bana nga sinunoy. So, naghahatagid ako sang pangamuyo para sa inyo tanan kag ginaabi-abi ko gid kamo. Kag salamat gid sang paghatag nyo sang tiempo no sa pagtan-aw sining aton nga programa. Sa wala pa, ihatag ko anay ang mikropono sa akon na bana sinunoy. Daddy. Maayo gid nga pagpanamay sa inyo tanan. Kabay nga makahatag naman kami sang amon malipot nga tinion no. Akon sa diin nag-share kami kag at the same time nag-learn man kami. Kag aton gid pangamuyoan no ang sa ang tagsa-tagsa no para sa world peace. Maayo gid nga pagpanamay sa inyo tanan. Mga kauturan, hindi naman siguro malipot sa aton tanan nga ang yari na kita no sa aton liturgical season, sa aton na simbahan diri na kita sa ginatawag nga Advento no kag tama gid ka importante ini nga tiempo no nga kinhanglan maintindihan naton kag maayo gid no nga maka share man kami sa inyo bilang isa ka panimalay kun ano ang pwede naton himuon o kun ano ang kinahanglan nga hikayato naton sa tagsa-tag sa kamiyembro sang panimalay, either individually but most especially as a family. Agud ini nga season, aton gid ma puslan, no? Kay tama gid ka mapuslanon ini nga tinion. But most especially ini nga season, ang esensya sini is ang preparar naton, ilabi na gid sang aton kalag sa ikaduha nga pag-abot sang aton Ginoo no, ni Jesus. Maabot man siya kung hindi within the season, no? Preparahon gihapon nato ng aton kalag nga, ah? Hindi kita kabalo kung san o kita kuhaon sang Ginoo. Pwede man balaan nga maabutan tapa ang ikaduhagid niya nga pag-abot ni Kristo, pero in kaso, no? Nga mauna nga kuhaon kita sang Ginoo sa kalibutan nga ini mas mauna kita mapatay kaysa sa pag-abot ikaduha nga pag-abot sang aton makaako ti amo na siya gani nga ang aton preparahon ang sitwasyon gid sang aton kalag no kay indi lamang kasadyahan nga kasadyahan lang nga pag-celebrar sang birthday ni Jesus ang aton gineprepararar kundi ano ang sitwasyon sang aton kalag in kaso nga mag-abot si Jesus sa ikaduha nga tion or kung sino sa ila kun diin sa ila ang mauna upod sa aton pagselebrar sang Advento mas mabakod mas mabaskog kag mas matutom kita sa pagpangamuyo ti mahambalang aton mga kauturan nga ti nagapangamuyo man kami okay. Daddy, ti pamangkuton ko ikaw bilang isa ka panimalay, no? Ano ang mga pagpangamuyo nga masuggest mo sa aton na mga kauturan nga nagatan-aw sa television? Paano ini kag paano naton maimbitar o kung makonvince ang aton kabataan kay kadamo sang aton kabataan subong daw nakadukot ang ilang guya hindi lang nakadukot ang ilang mata ang ilang guya nagagapilit sa ilang mga cellphone o kon sa ilang mga laptop so bilang isa katatay paano mo ini ipresentar no sa imo ako yan hindi mo na ko kinanglan convince no. But sa mga kabataan, kag suggestion mo sa mga tatay man o kung sa iban nga ginikanan nga naga-tanaw sa television. Oh, mami no. Speaking of prayer no, kadamo gid no. Kadamo gid sang pamaagi kag gina-challenge yung sa mga father no. Hindi man na matago nga
kung hindi ka spiritually prepared yun sa kabudlay, no? Pero kung ang tanan bala na kung kapangamuyo kita, kag i-lip up mo lang sa mahal nga Diyos, no? Kadali lang, no? Te, ang sa adlaw-adlaw, no? Pareho sa amo, no? Mga simple man lang pagpangamuyo kung nag-surrender kita sa mahal nga Diyos, no? Te, sa aga, te, simple, pagbugtaw na, ga-pregid kami, no? Individual prayer na, ya, pasalamat sa mahal nga Diyos, no? Sunod ang kabataan, no? Gina-remind man na, no? Kag ang amo na sa balay, sa gabi, no? Te, maglakat, antes na maglakat sa school, no? Te, gina-blessan ni namon nga duha, ang kabataan, kag gina-remind nga mag-pregid, pati gina ang gamay nga bata, gambal na, na, daw na ano na sabla, gina-butang ginamon sa iyang isipan nga, ma-pregid basta naglakat, no? Sunod sa gabi, nag-tinguha kami, no? Nga okay, kung ano magsimba gid sa Domingo anay, no? Once a week na, at least makasimba ka once a week. Pero sa amon yun natinguan namon every day. Although nga sometimes may ara nga may time nga hindi makami kasimba gid every day, no? Kay may mga inakadtuan kami obligasyon, no? Pagsimba. Okay, sunod sa gabi, ano gina kami? Ginatinguan yun namon every day man, no? Ang gisa hindi makami ka rosary, pero almost gid na everyday kami ga rosary, sunod ang mga kabataan yung na-assign, no, sa pag-lead sa rosary, no? At least ang ila focus sa ilang ginakawilihan nga cellphone, no, ma-divert, may ara sila nga mga reminder sa pagtuob la kag sa pangginawi nga hindi lang permi na ang cellphone kaysa subong at simpo. Wala gid siguro, no, almost, no, ang mga kabataan, no, may mga cellphone kag computer, no, basta amo na gani paghambalan daw malipatan nila ang pagpangadi gani tinguhaon gina, no, sa adlaw-adlaw kun makapangadi kita sang Santo Rosario, no, kag ang te amo na mga liturgical kag mga feast sang mga santos, no, kag tinguhaon man biskan once a week lang makasimba gid together with the family. Usually, no, nga amamangkot kita ti sa tanan nga preparation nga ang number one gid ang prayer. Kay tungod nga preparasyon ini sa aton kalag, ang unahon gid naton kun ang giya gid sang Ginoo, no? Ang knowledge naton kun ano gid ang kagustuhan sang Ginoo, ti ang pagpangamuyo is nothing but conversation with God, naga istorya kita sa Dios, no? Basi maming minsar ka mo nga ti mga muyo naman ti dok daw wala naman ako sang pangayoon sa Ginoo, ano pa bi ang akon kaysa mabatian mo, no? Ano pa bi ang akon nga pangayoon sa Dios, may ba naman ako nga siman, ang kabataan ko wala man nagamala sakit, okay man kami, ti ano pang pangamuyo, no? Separaho naton ang pagpangamuyo sa pagpangayo. Ang pagpangamuyo hindi lang pagpangayo, pwede gid kita ka pangayo, pero ang pagpangamuyo is an intimate conversation with God. So kung ga istorya nga ang kinahanglan kita magistorya sa Ginoo. Kay nga kinahanglan naton pangayoon ang giya niya. Kinahanglan naton siya dayawon bilang aton Dios. Kinahanglan naton siya pasalamatan bilang Dios. Kinahanglan naton siya pangayuan sang kapatawaran sa aton mga sala. Kinahanglan naton ihalad naton ang tanan nga mga plano naton sa kabuhi, agud nga istoryahon naton siya kun ayon ini sa kagustuhan niya o kun indi ayon sa kagustuhan niya. Ibig hambalon mga kauturan, kay kung kisa maluhod lang ta kun may pangayuon kita bo, okay man na nga mangayo kita kun maluhod kita, maayo man na nga mangadi kita kun may pangayoon kita, maayo na nga si Jesus ang pangayuan naton, ang Holy Trinity ang pangayuan naton sang sa iya kaaway. Pero mga kauturan, ang pagpangamuyo hindi lamang pagpangayo, ang pagpangamuyo pagdayaw sa pagka-Diyos sang Diyos, sa pagkahari sang Diyos, ang pagpangamuyo pagpangayo sang kapatawaran, ang pagpangamuyo paghatag sang pagpasalamat. Pwede man nga ang pagpangamuyo pagpangayo. Kag kun mangayo kita, hindi lamang nga material ang aton nga pangayoon. Kay tungod ini Advent season, pangayoon naton sa Dios kun buligan niya kita paano kita magsantos kag magpreparar sang aton mga kalag, kag sang kalag sang aton panimalay subong nga Advent season. So, ang pagpangamuyo, hindi lamang
Pag mga muyo individually, hindi lamang nga pagrosaryo, hindi lamang nga pagsimba, matahom gid nga gina-encourage naton ang tagsa-tagsa sa pagpangamuyo bilang pag-adore kay Jesus sa Blessed Sacrament. Kadamo mga kauturan sang aton mga adoration chapel. Of course, ang amon paborito sang akon bana, kag sang akon ba amon bata kun dala namon siya o kun sila, amo ang adoration chapel sa Haro. No, pero kun kaisa, kun mabudlayan kami, ega pakadto kami sa Villa, diri man kami gahapit sa Parish of Saint Anne sa Molo. Importante gid nga idayawo naton i-adore naton si Kristo dira sa Blessed Sacrament kay mismo si Kristo gid ina lawas dugo kag divinity gid ni Jesus ang aton ginaistorya, ang aton ginadayaw, ang aton ginapasalamatan. And reminder kay pagpangamuyo ini, kinahanglan i-incorporate naton daddy ang pagbaton sang mga sakramento. So tungod kay Advent season ini kag preparasyon ini, isagid ka importante amo daddy ang sakramento sang pag ano gani daddy? Sakramento sang pagkumpisar. Kay kinsa diyan dira ma daw ginarin yun ato, no, ang atong relationship sa mga Diyos. Kay damo kita mga sala, wala perfecto nga tao mo, no? Kag kun mag-confess kita, at least malimpyuhan ang atong mga kasalanan, no, mapatawad sa mahal nga Diyos, no, kag ready naman kita sa pag-receive sang Holy Eucharist. Kag importante gid nga gina-assess naton ang aton kalag kung ready kita sa pagbaton sa sakramento sang pagkalawat. Mga kauturan, panumdumo naton nga ang ginabaton naton sa pagkalawat hindi tinapay, hindi ano, no, Diyos nga anak ang ginabato naton. So kung Diyos nga anak, kung Diyos mismo ang ginabato naton, kung di imagine nga kung makita naton ang aton paboritong artista, wow, daw grabe ang aton nga tirik-tirik, makita naton ang aton idol, wow, grabe gin mga basketball idol naton, wow, daw mapatay gid kita. Ano pagid kung si Jesus mismo ang nagasulod sa aton? Gani nga hindi pwede nga batunon ta siya nga mayara kita nga mortal nga sala. Gani nga before kita magsimba, before kita mag-decide nga mabaton kita sang Holy Eucharist, kinahanglan analisahon naton ang aton mga kalag. Ano bala? Preparado bala ako? Bilang bana, bilang asawa, wala bala ako sang may ginpaminsar, wala bala ako sang may gintext, nga daw medyo ka kuba-kuba ang dughan ko, luwas sa akon bana, matinlo balang akon konsensya. Ikaduha, wala bala kami sang mga ginagamit ng mga kontraseptibo, wala bala kami sang mga, kun sa mga anak ninyo, ang mga anak nyo ay han, yara sa estado sang grasya sang Diyos, wala sila nag premarital sex, wala sila sa mga relasyon nga hindi maayo, nangin honest bala kamo sa inyo mga obligasyon, sa inyo mga profession, wala kamo naga-practice ang bribery, corruption, wala kamo sing may gina-take in nga gina-destroy ninyo ang inyong lawas katulad sang mga dangerous drugs, wala ayhan kamo naga gapanagtag sa mga kontraseptibo, kung ikaw nurse, doctor, midwife, BHW, wala ka bala nagapanagtag, gapang tusok sang mga implano, nagapang butang sang implano, nagapang butang sang mga ayudi, nagapang ligate, nagapang vasectomy, initanan, kinahanglan, ipaminsaro naton. Kag mga kauturan, may mga utod, kita nga mahambal nga, ti Bernice Subong, sa Buwas, Sabado, makonfisar ako, ay nag-appeals ako. Pagka Domingo, ma-receive ako sang Holy Eucharist. Pagka Lunes, balik naman ako. Mga kauturan, panumdumo naton. Ang sakramento sang pag-confessar, balido lamang kung disidido kita kag desirous kita kag disidido kita nga ginasikway na naton ang sala nga ina kag hindi na kita gusto nga magbalik dira. Ikaduha, inang ang ina nga willful gid kita, no, willful gid kita nga kabalo kita nga sala, inaobra pa naton, tibayaan gid naton ina, kag
ikatatlo, no, nang nagapregid kita, gapangayo kita sa Ginoo, sang tabang nga buligan kita nga hindi na kita magbalik. Kay kun wala pa kita ka-confisar, gahambal kita nga makonfisar lang ko, may mabatian ako sina nga, ah, ti anugid, kun mang ligate ako, ligate lang ko eh, tapos konfisar ko lang, tapos mabaton lang ko, and then balik naman ko. That is an invalid confession. No, kinanglan balikan, natuntunan bala natun, hindi ako pare, kag hindi ako sini makapadalom, dirigid sa madalom, nga dalom gid, pero ang basic, kinahanglan balano naton, no? Ang mga mechanics bala sang aton pagtuo, kinahanglan balano naton ina, okay? So, dira ina sa prayer, no? Prayer gid, kay prayer gid, ang naga palapahilapit sa aton sa mahal nga Diyos. So, ang aton mga kabataan, no? Bilang ginikanan, mahambal kita nga, ti kabudlay sang kabataan, subong mga kauturan, kung makita sang kabataan nga sinsiro ang parents, no, ang ginikanan sa pagpangamuyo, hapos na lang na sila butungon. One time gani daddy, no, sang elementary grades pang-amon kabataan, no, although subong mabulubudlay ang mga dalagko nga mga ang nag-training na sa pagka-doktor kag ang nag-eskwela sa pagka-doktor kay latta ang ilalawas sa pagserbisyo, no, sa pag-duty. Kung kaisa mabudlayan kasi ila mag-pukaw sa mga regular, sa mga Days of Saints bala, nga, o masimba kita kapistahan ni Kwan. Pero sang gagmay ni sila, no, ginpa-intindi ko sila, gapadag-padag sila nga masimba. Kay alas 4 to dadi ang misa sa Miag-aw, inaabalang ang Don Mas, tigin pamangkot ko sila. Pila bala ka oras kamo nagatinir? Anong pinakalawig ninyo nga itinir sa atubang sang telebisyon? Hambal nila 3 ka oras. Diretso na. Pila ka oras ang misa? Hambal nila 1 ka oras. Ti, ang Diyos nga tag-iya sang bugos nga kalibutan ang nagtuga sa imo ang hari mo, tagaan mo lang gani isang isa man lang ka oras, nagapalag kagid. Ti, ang TV iya nga wala ginaiya sang may mahatag sa imo, tagaan mo sang 3 ka oras, ti diindira ang hustisya. So mga kauturan, kung ang aton kabataan medyo mabulubudlay, pangadiianay, kag argue with them in an intellectual way. Kay sa subong nga mga panahon, kung taasan mo lang sila sang tingog, wala kagida sang may mapala. You have to argue and you have to let them see the wisdom why we have to prioritize God in our daily lives, no? So ang ano pagid ang iban nga obligasyon naton bilang isa ka pamilya nga pwede naton mahimo bilang preparasyon sa Adviento, ang pagpaktis ang ginatawag nga penance and sacrifice, no? So mga kauturan, no, pamangkuto naton ang aton kagwilingon, ang aton kabataan, ano ang pwede mo nga nanamitan mo nga obrahon o kun kaunon nga gusto mo i-deny sa imo kaugalingon bilang halad sa mahal nga Diyos. So, like kami, ti, kung gusto namon mga pisa mads, no? O ano ang gusto namon? O ayhan siya. Kay gusto-gusto yagin magtanaw sang ano gani, daddy, ginatanaw mo kadagabi? UFC. Na, kung UFC kag basketball, oo. So, pamangkuton niyang iya kaugalingon, ano ang gusto ko nga i-deny, no? Hindi nga nga deny nga daw nag-agunto ka. Hindi na deny nga gaagunto ka nga daw ikamatay mo, kundi nga gina-deny mo. Ano daddy ang gusto mo nga? Ano ang essence sa imo sang ginatawag nga pagpenitensya kag pagsakripisyo? Oh, ang pag-deny bala mga kautura, no? Inang pareho may na, no? Sang kagustuhan mo gid bala magtanaw ka sini o kon magtanaw para sa ako nga tanaw sang UFC, no? Nga gusto ko gin magpungko, no? Kag magatan-aw, no, ti ang amo man na, no, pag sakripisyo, no, nagasakripisyo ka hindi lamang nadumduman mo kay obligasyon daw kinang lagi magsakripisyo, kundi ang esensya da nga palangga mo ang mahal nga Dios, magsacrifice ka sa imo gid alinggit sa ka ibubuturan sang imo tagipusoon, no, para paagi sa dira, no, makita sang mahal nga Dios nga sinsiro kita, no, sinsiro kita especially sa ato, no, kay kalabanan, no, hindi kita aware, no, kay daw ka ano lang bla, daw ka ugalian lang bla, daw routine lang bla, kuan mo lang na, okay man na, intindihan man na ni sang mahal nga Diyos, nga, kay ang may ari ni gambal nga, ang mahal nga Diyos, kaya, no, understanding, di na kinanglan ni pautwasan, no, kundi na
kita kinanglan mag-deny sa atong kagalingan. Pero ang mahal nga Diyos, understanding, pero just man, kinanglan kung mag-sakripisyo kita tuod-tuod. Ang pagsakripisyo, no, it's born out of love, no? So, piliin naton kung ano gid bala ang naghatag sa aton sang pleasure nga kun amugin na, like abi, ang pag-Facebook, ga-Facebook kita duha ka oras, tatlo ka oras sa isa kaadlaw, kag ang gina-Facebook naton gali, daw sa wala man lang, no? Ti, ano abi kung ibuhina naton ang aton pag-Facebook, ang aton pag-internet, kag in kaso mag-Facebook kita, abi related na sa aton pagtuo, nga makahatag sang makashare sang aton pagtuo sa aton isig katawo, no? Isa ina, so the more pleasurable the thing is, the greater is the merit, no? If we deny ourselves of that, mas manami para sa aton, mas dako ang merito sa mata sang mahal nga Dios, kun di ina ang pleasurable gid sa aton, amo gid na ang ipaiway naton because of love for God. It's not for anything, it's because of love for God. So i-encourage naton ang aton kabataan, no? I-mitingo naton sila ti ano subong Advento, subong apat ini ka Domingo. At ti ano ang pwede naton mahimo nga i-deny naton ang self ta because of our love for God and our preparation for our soul. And number three, it's what? Charity or good works. Mga kauturan, hindi lamang nga mga di kita, hindi lamang nga masakripisyo kita. Kinahanglan, may offering kita of service and gift of love for others. Doing what is good for others. Imbis nga maminsar kita kung ano ang ang gusto naton, why not take this season, the invitation of this season, of this liturgical season is think of others. So kinanglan sa ulihi gidya aton ang aton paminsaron kun ano ang makapasadya sa aton kaugalingon. Una anay ang mahal nga Dios paagi sa pagpangamuyo. Ikaduha ang pagpenitensya pagdeny sang what is pleasurable or comfortable sa aton. Ikatatlo, we do what is good for other people. Ano bala ang makapaayo sa aton isigatawo? Kag ang makapaayo sa aton isigatawo nga ginaimbitar sang Dios, hindi lamang makapaayo sa ila materially. Kay kung kaisa pag nagambal kita nga Advent, no, nga paminsar kita kung anong ihatag naton nga material nga bagay. But ladies and gentlemen, let us also think ano ang mga kinahanglan sang kalag sang aton isig katawo. Kag hindi naton paglipatan nga charity begins at home also, no? Even if we are being encouraged nga we look beyond our family. Ining season, basi masubrahan kita ka panulok sa malayo, kag nalipatan naton ang aton galipan ni Malay, ang unang nga nagkinanglan sang aton chimpo, kag unang nagkinahanglan sang aton pagpamati, no? Kung kaisa, kakadlaw ko na kay ang mga kabataan, kung sa they already speak their mind, no? Kung kaisa, kung isa sa amon o kung akon ba na, no? Ang ila tatay, si Nonoy, no? Nga, ginasunlog sila per me, pero gahambal ang kabataan nga tatay wala kagid ga pamati, no, pamati. So you know what, bilang ginikanan, hindi kita maghambal nga pwede lang naton lahug-lahugon pirmi ang atong kabataan. Pamatian naton ang pain sa ila heart, no. If they tell us that we do not listen, we have to take into consideration nga nahambal ato sang bata ko. So kinahanglan pungkuan ta kag pamatian ta sila kay may mga ginahambal ang kabataan nga ginikanan lamang ang makapamati, kag ginikanan lamang ang makapresyar. Kag fellow nga mga ginikanan, ang number one nga mahatag naton sa aton kabataan is our time, no? Kung kaisa daw pag tikab pa lang sang baba sang bata naton daw gusto na naton ihambalon nga ati lakat nato, no? But ladies and gentlemen, every day, most especially this Advent season, let us take time to listen to our children. Let us take time to listen to members of our family. But also, we do not take time nga ang tanan naton nga time dira lang sa family naton. We also go beyond. No, importante man. Pero mangin meaningful lang man ang aton nga pagtabang sang aton mga iban nga mga tawo, no? Kung na plaster naton ang aton nga panimalay.
And always that loving, that sharing, should always have Jesus as its model. Kinahanglan, hindi kita, base mambalang kita nga, obrahon ko ini, kay kinahanglan mapalangit, ako obrahon ko ini. When that is a reason nga gusto naton inuubrahon kay gusto naton mapalangit, base medyo ang rason naton is more on the selfish side. Magpray kita kay Lord nga mangayo kita sang tabang ni Jesus. Why will I do this? And when we ask our question, we look at the cross. No. When we look at the crucifix, we recognize what Jesus did for us. Jesus prayed a lot. He prayed a lot every day. He prayed a lot every day. Even if he is God Himself, He prayed to God the Father. He prayed before he faced his executioner. He prayed that he sweated out blood. He prayed so much. He prayed for strength. So kun ang Diyos nga anak nagakinanglan magpangamuyo, ano pagid kita? Ikaduha. He sacrificed. When we look at the cross and mareklamo kita nga, damo na ako sakripisyo, damo na kinagna-offer sa Diyos. Look at Jesus and the cross and try to think kung masobra pa ang aton sakripisyo sa sakripisyo sang aton makaako. Ikatatlo, He loved everyone. He never thought of Himself. He loved everyone, especially as sinners, that He did not have time to look what is pleasurable for Him. But He always asked, what can I do for my people, especially for sinners? Mga kauturan, sa sininga season sang Advent, no? Hikayato naton ang aton panimalay. Kag last words halin sa akon bana. Mga kauturan, no? Kay gusto ko lang i-share, no? Ang aton gidobligasyon sa aton family, sa aton kabataan, para madala naton, plastaron naton sila, para madala naton sila sa inharian sa langit. Mga kauturan, kabay pa sa sining season of Advent, no? Let us not forget that our first missionary assignment is our family. And sa pagserbisyo naton sa aton panimalay, pangamuyuan naton sila una, sakripisyohan naton una sila, kag obrahan naton sila sang loving deeds. Because when we do this to our family, it will be easy for them to also pray. It will be easy for them to sacrifice, and it will be also easy for them to love and serve others. May the Holy Family of Nazareth, Jesus, Mary, and Joseph, pray for us and guide us along the path of preparation for all family, for our family and all the families all throughout the world. Amen. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Marcos. Ini ang maayong balita nanungod sa kay Jesucristo, ang anak sang Dios. Nagsugod ini suno sa ginsulat ni Isaías nga propeta. Yari ang akon manugbalita siling sang Dios. Ipadala ko siya sing una sa imo sa pag-aman sa imo alagyan. May nagasinggit sa disyerto, amana ninyo ang alagyan para sa Ginoo. Maghimo kamo sang tadlong adalan nga iya pag-aagyan. Ngani si Juan Bautista nagpakita sa disyerto nga nagabautiso, kang nagawali sang iya mensahe. Amo ini ang iya siling sa mga tao. Bayain ninyo ang inyo mga sala, kag mapabautiso, kag ang Dios magapatawad sa inyo mga sala. Ang tanan ng taga-Hudiya kag mga taga-Jerusalem nagdugok sa pagpamati sa iya. Gintuad nila ang ila mga sala kag ginbautisuhan niya sila sa suba sang Jordan. Ang bayo ni Juan bulbol sang kamelyo, ang iya paha panit kag ang iya pagkaon apan kag dugos
halin sa talon. Ang iya ginpahibalo sa mga tawa mo ini. Ang magakaring ulihi lang sa akon, masagamhanan pa sa akon. Sa bagay nga hindi gani ako takos magduko sa paghubad sang higot sang yasandalyas. Ako nagabautiso sa inyo sa tubig, pero siya magabautiso sa inyo sa Espiritu Santo. Mga utod, amo ini ang binhi nga ginasab-og sa oras sang manugsab-og. Mga utod, diyari na kita subong sa katapusan nga bahin sa atong programa ang oras sa manugsab-og. Kaginiyong kubos nga lagad si Father Elmo Montanio nga nagaupod naman sa inyo sa pagpamalandong sa sinikaduha na nga Domingo sang Adbyento. Kag mga utod, nabatian naton ang Ebanghelyo nga ginbasa bag-ulang. Gingkuha naton ini sa sulat o kun sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kapitulo 1, Versikulo 1 hasta 8. Kag samasami sa ikaduha nga Domingo sang Adbyento, amo ining mga istorya nga mabatian naton ang si San Juan nga nagasinggit sa disyerto, amana ninyo ang alagyan sang Ginoo. Gani isa ini kapangagda, kaya ato na natunaan nga ang Adbyento amo ang paghulat. Paghulat sa aton Ginoo sa hindi mapaktan nga tion. Kung aton dumduman sa nagligad nga simana, ang una nga pagkaris sa aton Ginoo amo ang ginahanduraw naton sa tion sang Paskwa. Kag sang ikaduha, ginahanduraw man naton ang iyas palaabuton nga pagkaring nga waay pa magaabot. Kag ini amo ang second coming. Kag subong man, nagaabot man siya dira sa santos nga Eucharistia sa aton pagbaton sang lawas kag dugo sang aton Ginoo. Kag subong man, nagaabot man ang Ginoo dira sa mga utod naton nga nagakinahanglan. Siling gani sa aton Ginoo kun ano ang imo ginahimo sa labing kubos sining akon mga utod, ginahimo manimo sa akon. Nagsubong man sa katapusan mga utod, ang Ginoo nagaabot man sa tion sang kamatayon. Kaangay sang makawat, nagaabot sa hindi mapaktan nga tion. Kagtagsa kasimana, kakita nga ari dire, nagatanaw, kag nagapamati, sa pagsabog sang pulong sang Diyos, aton man masumalang ang Ginoo sa tunga naton. Si San Juan, sa subong nga Domingo, nagaagda sa aton, amana ang alagyan sa aton Ginoo. Kag paano kita magaaman sang alagyan sang mahal nga Diyos? Siling diri ni San Juan sa Ebanghelyo, magtahimo sang matadlo nga dalan para nga iya pag-aagyan. Kung sa yuron, to change our mind, nga magbiya sa sala, kag magbalik sa mahal nga Ginoo, kag subong man sa pagsunod sang kabubuton sang mahal nga Diyos. So hindi lang ini pagbiya o kon masiling aton pagbag-o sang tagipusoon, a change of mind. Kay bisan ano pa naton mga utod kahambal kun wala sang pagbag-o sang aton pangunahuna, kag subong man sang aton pagpananaw, sang aton orientation, to paradigm shift sa aton kabuhi, wala sa imay pagbag-o nga matabo. Bisan ano pa naton ini kahambal kun ang aton pangunahuna nagapabilin sa gihapon sa daan nga pagginawi, wala sang pagbag-o nga mahimo. So may isa kanay ka kilala nakon nga isa ka drug addict, no, kag naghambal siya. Bisan ano kuno himuon, no, kun waay kita desisyon nga magbag-o, bisan ano pa, no, kung pira ano pa kadamo sang doktor, ano pa kadamo sang rehabilitation aton pagasudlan, kung hindi kita magdesisyon, it is a change, it is an act of the will, wala sang pagbag-o nga matabo. Amo ining pangagda mga utod sang aton Ebanghelyo suno kay San Marcos subong nga Domingo, ang pagkambyo sang aton panghuna-huna sa pagangot sa mahal nga Dios kag sa pagbiya sa aton mga sala. Desisyon to do good. Desisyon sa paghimo sing kayuhan para sa aton kauturan. Sa sini nga palabuton nga Sabado, magasugod na aton simba aginaldo, magasugod na ang aton simbang gabi,
magasugod na ang misa di galyo. Kakabay pa nga ang pasungan sa atong tagipusoon handa na. Handa sa may putli nga tagipusoon. Nagabanaag sa kasanag sa grasya sang Diyos. Kagsubong man nagapamunga sang madamo nga bunga sang kaluoy, bunga sang kaayo, dira sa aton pag-alagad sa aton mga kauturan. I believe amo ining pinakamatahom nga pag-aman sa aton kaugalingon, sa parahon sang Paskwa, sa panahon sa pagkatao sa aton Ginoo, nga magakabuhi kita suno sa kabubuton sa mahal nga Dios. Inay si Father Elmo Montanio, nagapasalamat sa gihapon sa inyo padayon nga pag-abi-abi sa amon sa inyong mga puluyan, sa pagbukas sa inyong mga TV, agud masab-og namon ang pulong sang Ginoo. Agud masab-og namon ang Ebanghelyo, ang maayong balita sang kaluwasan. Kaya ako nagabilin sa bendisyon sa mahal nga Dios, sa ngalan sang Amay, kasang Anak, kasang Espiritu Santo. Amen. May God bless us all. Salamat sa imo, O Diyos nga may nga nagtugas sa amon. Salamat sa imo, O Diyos nga anak na nagtubos sa amon. Salamat sa imo, O Espiritu Santo, sang imo pag-ubay kag pagpasanto sa amon. Salamat Halangdon nga Santisima Trinidad sang mapuslanon kag mabinungahon nga kabuhi nga imo ginhatag sa amon karon nga adlaw kag sa tanan nga adlaw sang amon nga pagkabuhi. Karon umabot na ang oras sang amon pagpahuway sa imo mga kamot. Halangdon nga Santisima Trinidad, amon ginatugyan ang amon lawas kagkalag. Kung may mga sala kami nga nahimo batok sa imo kabuwuton, patawara kami. Ipadala ang imo anghel nga manugbalantay sa pagbantay sa amon mahamuok nga katulugon, tubtob nga magbugtaw kami liwat sa pagdayaw sa imo kag sa pagpangabuhi sino sang imo santos nga kabubuton. Amen.